Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Northern Negros ginbaha. Iban sa mga residente, wala pa makatapos panilo sa ilang mga balay sa pagbaha sa New Year. Liwat na naman nga ginbaha. Duha ka mga persona nagkalamatay kag Talisay City tugas ang pagbaha. Anong ka mga LGU sa Negros Occidental may budget para sa pagbakal sa bakuna kontra COVID-19? Taytay nga ginaagyan gikan Talisay padulong silay ginsirad-an bangod sang damage sang baha. Kag sa good vibes, mga ordinaryo nga mga pumuluyo kag negosyante nagpadala sa mga bulig sa mga ginbahaan. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Taytay sa may Bangga 12 sa Talisay City ang ginsirad-an kay inasang udto. Ini ang Taytay sa may guluhaan sa Talisay City padulong sa Silay. Nagpagwa sang abiso ang City Disaster Risk Reduction Management Office sang Talisay kasunod sang nadiskubrihan nga mga crack sa amo nga Taytay. Ang mga motorista nga magapadulong sa norte o kun magapasilay ang ginaabisuhan nga mag-agi sa may Mayor Anthony Lizares Road o kun ang dalan padulong sa City Hall sang Talisay padayon pang assessment sa amo nga Taytay. Sa number 9, konsihal sa Banwasang Santa Catalina sa Negros Oriental patay sa pagpaniro. Patay incumbent councilors ang Banwasang Santa Catalina sa Negros Oriental matapos tiruhon sa wala pa makilalaan nga sospetsado kahapon sa Purok 3 Barangay Poblasyon. Ang biktima si Councilor Rude Anthony Melodia nga anak sang anay alkalde sang Banwa nga si Ruben Melodia. Sa investigasyon sang Santa Catalina PNP, nagatinlo lang si Melodia sang iya salakyan sang hinari na lang mag-abot ang 3 ka persona sakay sa 2 ka mga motorsiklo kagintiro ang biktima. 4 ka mga empty shells ng kalibre 45 nga armas ang nagkuha sa crime scene. Gindala pa sa ospital ang konsihal pero siya ang napatay. Ginihibalo pa sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa kay Melodia kag kung sino ang mga sospek. Sa number 8, 3 na lamang karon ka mga banwa sa Negros Occidental ang mayara sang zero active COVID-19 case. Ini amo ang banwa sang Don Salvador Benedicto, Hinubaan kag San Enrique base sa January 10 nga report sang Provincial Incident Management Team. Gikan sa 104, 110 sa karon ang active COVID-19 cases sang probinsya. Pinakamadamo nga may active COVID-19 case amo ang San Carlos City, 29, Silay 13 kag Cadiz 10. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, mahimo nga ini ang tuga na sang liwat nga pag-abot sa mga stranded individual o kun sa mga pagtililipon sang holidays. May nag-report na gani sunod sa iya sa iban nga lugar nga nagsaka ang COVID-19 cases. Maybe a result already of the return or even the celebration. No? I read in an article that Cebu City is already also, there's a spike in Cebu and they can attribute that to the celebration last month. No? So we have to again consider this and I hope we can contain the numbers. Sa number 7, may pila na ka mga banwa kag syudad nga nag-allocate sang pondo para sa pagbakal sang COVID-19 vaccines. Ang syudad sang Cadiz suno sa kay Mayor Salvador Escalante ang mag-allocate sang 50 milyones pesos. Magdepende sa kung ano ang mangin kinahanglanon. Ang syudad sang Sagay naman mag-allocate sang 40 milyones pesos kag ang Himamaylan 1 ka milyon ka pesos. Ang Talisay City mag-allocate man sang pondo pero suno sa kay Mayor Nil Lizares ginahibalo pa. Gusto Manila anay siguraduhon kung sino ang mga luyag magpabakuna. Mag-allocate man ang Kabangkalan City kag La Carlota City. Sunod sa kay Mayor Rex Halanduon, ini mapatod matapos ang pagsinapol ko upod kay Secretary Carlito Galvez upod man sa iban nga mga alkalde. Damlag pa, ginhaylo na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga local government units nga magpain sang pondo para sa bakuna.
Ang probinsya ang naglagda na sa kontrata sa AstraZeneca para sa 100,000 ka doses sang bakuna para sa 50,000 ka mga persona. Natala na pa ang documentary signing sini. Samtang italakay man sa pagsinapol sa mga alkalde ang lifting sang border sa Negros Oriental kag Occidental. Although I cannot memorize the cities, but I think there are some cities already in Negros Occidental who have manifested that they will also earmark a budget for vaccine. And in fact, there will be a meeting with the League of Cities of the Philippines, no? Sa number 6, syudad sa Bacolod ang magasugod na sang information education campaign sini para mahaylo ang publiko sa pagpabakuna kontra COVID-19. Samtang sangguniang panalawigan naghatag sang authority kay Bacolod Mayor Evelio Leonardia para maka-negotiate sa iban nga pharmaceutical companies nga mayara man sang bakuna. Yaring report ni Marty Go. Karon nga nakapirma na sang multilateral agreement ang syudad sang Bacolod sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines para sa pagbakal sang bakuna sa COVID-19, tuyo sang lokal nga panguluhan nga magbakal man sang bakuna gikan sa iban nga mga pharmaceutical companies. Inibangod limitado lang nga supply sang bakuna ang mahatag sang kada drug company sa mga local government units. Gani sang Biyernes, ginhataga na sang sangguniang panlungsod sang authority si Bacolod Mayor Evelio Leonardia para makasugod na sang negosasyon sa pagbakal sang dugang nga mga bakuna sa iban pa nga mga supplier. Nagaporma naman karon sang grupo sa mga doktor ang Bacolod Emergency Operations Center para magpatigayon sang information education campaign sa mga barangay para mahaylo ang pumuluyo nga magpabakuna kontra COVID-19. So the focus of our information education is geared towards two main objectives. Number one, vaccines benefits, and number two, its acceptability. We all know how quote-unquote horrible the experience of Dengvaxia is to our people, and that has decreased vaccines acceptability last year, but we are gearing towards moving our information education at the grassroots. Ginpahayag sang Deputy for Medical sang EOC nga si Dr. Hector Gayares nga wala sang dapat ikahadlok ang publiko sa pagpabakuna kontra COVID-19 bangod wala ini sang makamamatay nga side effects. Suno kay Gayares, kung madamo sang magapabakuna, mapaiway na ang paglapta kag pagdamo sang mga kaso sang virus sa komunidad. Pagka may kapta na life or pag-asa, and if it was effective to almost 100,000 people who were enrolled in these studies. And there are no severe complications that were reported. Voluntary lamang kag hindi mandatory ang pagpabakuna. Hindi man pagbakunahan ang mga nagaedad 18 anyos panubo. Gani samtang ginahulat na lamang ang pag-abot sang bakuna, luyag na sang lokal nga panguluhan nga masiguro kung pilagid ang dapatan sang bakuna agod hindi magsobra o kung magkulang ang vials nga pagabaklon sang syudad. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 5, maulanon nga panahon sa pinakabahin sa Visayas kag Mindanao ginalauman tubtubwas nga adlaw. Base sa weather advisory sang Pag-asa, ang maulanon nga panahon sang pila na ka inadlaw ang epekto sang tail end of the frontal system kag intertropical convergence zone. Ini nagadala sa mabaskog nga ulan sa mga probinsya kag isla sa nasidlangan nga bahin sa Visayas kag Mindanao. Magatuga man ini sang maulanon nga panahon sa pila ka bahin sa Visayas lakip na sa Negros Occidental. Nagapaandam ang Pag-asa sa publiko nga mangin mabinantayon batok sa pagluntad sang flash flood kag landslide bangod sa pila ka inadlaw nga maulanon ang panahon. Wala man sa nagaporma o kon manugsulod nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga mga inadlaw. Sa number 4, pila ka bahin sa Bacolod, Talisay kag Silay ang naka-eksperyensya sa inoras nga brownout kahapon bangod sang malain nga panahon. Las 2 ang kaagahon kahapon sang matumbang puno sang sambag sa Puente Bella Subdivision, Barangay Takuling sa Bacolod bangod sang mabaskog nga hangin. Nagtuga ini sang brownout sa lugar. Las 10:40 naman sang aga natumba man ang puno sang Gemelina sa Barangay Alihis,
nga nagtugaman sang brownout sa lugar. Nagresponde ang Emergency Response Team sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pag-utod sang amo nga mga kahoy kag pagpatigayon sang clearing operation. Makaduhaman ka beses nga nag-trip off ang Bacolod Silay 69 kV line sang Central Negros Electric Cooperative bangod sa mabaskog nga hangin. Nagtuga ini sang brownout sa Burgos kag Mountain View feeders sang Seneco kag pati na sa syudad sang Talisay kag Silay. Sa gabi na nabalik ang kuryente sa pila ka bahin sang Talisay kag Silay. Napuno naman sang reklamo gikan sa mga netizens ang official social media page sang Seneco bangod sa malawig nga inoras nga brownout. Sa number 3, ang pagpamalibad sa mga pumuluyo sa preemptive evacuation ng isa sa mga kabudlayan nga inagyan sa mga rescuers. Ining suno sa kay Zephard Kailian, ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division sa ilang rescue operation sa mga banwakang syudad nga ginbaha sinigid lamang. Rason nga nagapanawagan si Kailian sa pumuluyo nga kung maabisuhan na nga mag-evacuate, hindi na pagulaton pa nga magsaka ang tubig, baha kag amo ang pagbiya sa ilatag sa mga puluyan. Paatag di Kailian, wala labot nga jutay man lang ang ilang tawo, may kakulang man nga daan sa equipment. Isa sa ilang ginalantaw nga tikang amo ang pagpabakod pagid sang network of responders. Nalakip sa recommendation sang PDMPD ang dredging sa mga waterways kag pagpahamtang sang early warning system. Ang syudad sa Talisay sila ka Victorias ang nagdeklarar na sang state of calamity. Ang pinakadakong pabudlayan is nga kung pamahambalon mo ang pumuluyo nga magwa na silang plastic at mag-adto na sa evacuation center, medyo hesitant sila mag-adto sa evacuation center kag and then magsaka na ang tubig kag magtaas manawag sila sa rescue. So amo nang isa kada pong pabudlayan gid sa aton kay jutay lang takadahan. Sa number 2, duha ang kumpirmado patay bangod sa nagluntad nga pagbinaha sa norte nga bahin sang Negros Occidental sang Biyernes. Nasapwan nga nagalutaw kag patay na sa Minuluan River sa Barangay Zone 11 sa Talisay City sang kahapon ang tricycle driver nga si Ulysses Escamilla. Sang Biyernes, ulihi nga nakita ang biktima. Sunod sa investigador, tagahawak na ang baha sang Biyernes ang gabi pero padayon pa nga nagainom sa Tiangge si Escamilla. Ginpapauli na siya sunod sa pulis sang tag-iya sang Tiangge pero wala ini namati kag nagsigi pa inom. Wala na nakita pagkadason nga adlaw si Escamilla sunod sa pulis kag nasapwan na lang kahapon nga nagalutaw sa suba ang iya nga bangkay. Samtang sa syudad sang Silay, nasapwan man nga patay na sa sulod sing ibalay si Marvito Lumanok. Sunod kay Mayor Mark Golez, ang biktima nga taga-barangay Gimbalaon ang napilpilan sang dingding sang iya nga balay nga naguba tuga sang baha. Himo sa light materials ang balay sang napatay sunod kay Goles kag wala na sang iban pa nga nasamaran bangod nagaisahanon lang siya nga nagapuyo sa balay. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, pila ka mga syudad kag banwa sa Northern Negros Occidental ginbaha sang Biyernes. Iban diri sa ila, wala pa makabangon gikan sa pagbaha man sang New Year's Day pero liwat na naman nga ginbaha. Yaring report. Viral sa Biyernes ang gabi ang ini nga mga litrato nga kuha ni Jonabel Hirasmo sang Silay City sang iya nga mga himata nga mga kabataan nga nagsaka sa puno sang mangga. Nagapangayo sila sang tabang nga ma-rescue sa lugway sa Barangay Balaring bangod naglabot na sa atop sang ilang balay ang tubig baha. Sabado sang aga, na-rescue ang among mga kabataan sang rescuers sang Silay City. Butang tay-tay sa akon nga bata nga makatabo kami sa kahoy. Di salman ako, sa kapanawag mo sila dason. Sino naka naman ang tubig. Ang karsada padulong sa Barangay Hawayan, ginabaha sa gihapon Sabado sang aga. Ang mga balay sa higad sang Malisbog River, ginpangsulod sang baha. Pagkanto dito sa Digicast Negros, amo na abdan ang lunang nga ginasag-a sa mga residente pagwa sa ilang mga balay. Bata kag tigulang nagabinuligay sa pagkuha sa mga lunang. Ang mga pagkabutang nga nagsalom sa lunang kag tubig ginapangbulad. Naglapaw kuno sa ilang mga atop ang baha. Sang New Year, amo man siniyang ilang sitwasyon. Iban sa ila, bag-ulang nakatapos panilo sang balay, may bag-o na naman nga tininluan. kaya inang bagula ka mo kataos panindo. Oo. Sa bali sa New Year nga Nga paninlo. kagapon na natapos. Oo. Tapos subong, Subong. Tikto. balik naman sa zero. Oo, tikto. Wala ka mo kinakapoy sa amo nga sitwasyon. Pag sa kapoy, man yan. Sa iway na mahimo. Kaya mo na din lugar.
Sa Silay City Civic Center, may halos 200 ka mga evacuees nga nagpaligad sang gabi. Isa diri ang 71 anyos nga si Lucita Libuna. Bago lang siya nakagwa sa ospital matapos mag-cardiac arrest. Ginabulayan siya sang iya nga sitwasyon pero wala man siya sang may mahimo. Budlayan ng gani kaya ano mo na karon kay ang tubi to sa amon taga direho. Oo. Mga gamit nyo, kamusta? Ginapanangat lang sa mga bata sa babaw. Suno kay punong barangay Hazel Cordero sang barangay Mambulak, barado ang mga drainage amukon nga ginabaha sila sa ilang barangay. Tungod sang sang alagyan sang tubig nga may mga may mga bara. Sukran lang gid hawanan. Hawanan kit. Nakita ko before siniyakap nagimo na ko effort nang ko hawan sa mga Nang basura. hawa nagid kami ya. Oo. Nag-ano nagid siya. Sa Town Subdivision sa Victoria City, masako ang pagpanilo sa mga balay sa mga residente. Lapaw man kuno sa ulo ang tubig baha sa pinakabahin sang ilang lugar. Si Russell Aventura nga amon man naabta nagapanilo sang iyang balay sang New Year kay ginbaha, liwat na naman nga nagapanilo sang ilang balay kay ginbaha liwat. Sa ilang garahe, makita ang natumbang nga ref bangod sang baha. May lamesa nga nagatungtong sa ibabaw sa motorsiklo kag may tricycad nga nagbaliskad. Amo sini kakusog sang tubig baha. Nakakatapos sa gimaka mo panghimo sa panglaba. Wala pa. Mga labandira, pa report. Tapos mo, boss, nagsugod naman lawat. but sini ko nang ubra sige lang dugang. Duga lang ang dugang. Wala pa matapos, yung ibaan naman lawat. Hay. Back to zero naman eh. Sa Sinigang Motorcycle Shop, hindi mangnubo sa napulo ka mga motor ang ginbaha. Ginpakaayo ini matapos nga mabahaan sang New Year. Wala pa makuha sang tag-iya. Liwat na naman nga nagsalom sa baha gani. May liwat na naman nga ulubrahon ang tag-iya sang shop. Ayo na tani. Ay, ano na tani ka, so na baan naman luwat. Kalayuho na lang. Kuluwaon na lang tani. Tapos na tani, oh. May iba na kayo, ano na? Wala na nakuha. Huwag makuha. Ti na ba naman liwat? Ti na matabo sir. Bali, luwat naman, mabungkag mo kay makina, change oil. Damo, git, liningan tanan. Magluwas sa Silay kag Victoria City, ginbaha man ang Talisay City, Ibimagalona, Manapla, Cadiz, Sagay kag Escalante. May kapin sa 76,000 ka mga residente ang napektuhan sa baha, kag malapit sa 500 ka mga balay ang nagkalawasak. May mga taytay nga nagkalawasak man kag hindi malabyan. Tubig gikan sa kabukiran dala sang malawig nga pag-ulan ang nagdala sa baha sa mga banwa kag syudad. May mga netizens nga ginmono nga ang pagpangutod sa kakahuyan sa kabukiran amo ang rason kun nga agin baha ang mga banwa kag syudad sa norte. Sa Victorias kag Talisay City, ginsugura na ang dredging sa mga suba bangod barado na sang duta kag basura nga amo kuntani ang alagyan sa tubig pagwa sa mga baybay. Sa Good Vibes, madamo ang nawad-an sang puluyan kag pagkabutang sa nagluntad nga pagbaha sang Biyernes. Pero ini ang naging higayon naman sa pila ka mga Negrosanon nga magpakita sang ila nga pagka-mabinuligon. Yaring report ni Marcia Buico. Bangod sang sigi-sigi nga pag-ulan sang Biyernes, ini ang nagtugas ang pagsaka sang tubig sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Madamo sa mga pumuluyo ang ginpangdala sa evacuation centers bangod sa mataas na ang tubig sa ilang mga panimalay. Iban ang nadulaan sang puluyan. Ang tagsa ka mga local government units ang yaraman agud mabuligan ang mga pumuluyo, pero magluwas sa initiative sang LGU. Madamo man sa mga ordinaryo nga pumuluyo ang nagpalabot sang ilabulig, agud mabuligan man ang mga kasimanwa. Ang manager sang Pots and Buds Cafe sa Silay City nga si Philip Luidio Cadiz ang temprano pa nga nagbugtaw sang Sabado para magluto sa mga kalanon nga ila gindala sa mga nabahaan. Silang nagapasalamat man sa mga nagbulig agud matagaan sang kalanon, ilabi na ang mga lubos gid nga naapektuhan sang baha. Kaluoy sa mga nabahaan, kalaway may nga malantaw lang ta sa ila nga amo na nagkatabo since ang New Year pa kataas-taas ang tubig. Ang iba na wala na na-celebrate ang ilang New Year, and last Friday naman nagliwat naman ang natabo, nagsaka pa gid ang tubig. So this time hindi pwede nga malantaw lang kita. Ang Rooster Cafe and Resto ang nagpost man sa ilang page sa ila ginhanda nga mga pagkaon nga ila ginpangatag sa mga nabaan. Kainas ang aga, ang Mersey ang nagpadalaman sang 500 kapak sang loaf breads para sa mga nabaan. Ang anay kapamilya host nga si Paulo Chongko, magluwas nga nag-initiate man sang bulig ang yatim sa mga nabaan, silang nagupod pagid sa mga city officials sang Silay, paagi naman sa pag-volunteer sa pag-distribute sa mga kinahanglanon sa mga nabaan.
amon advocacy to help everyone, those who are mga kinahanglan. Siyempre especially in these times, you are blessed if you can bless others. So amo na. Si Liana Lungson sang grupo nga Good Bruwas kag Caps Brigade ang Biyernes pa lang na stranded na sa Silay bangod sang baha kag sa pagbulig man sa mga na-stranded. Wala na siya nakapauli kag pagkasabado ang ila grupo ang nagdigamo naman para sa pagbulig sa mga apektado sang baha. Oh, grabe to gulpihanay. We didn't expect it nga amo tong matabo sa Silay. And I hope kung sino pagida makabulig, kinanglan gid namon bulig ninyo para mapadala namon to si ila. We are still continuing ang amon mission to assist as much as we can. Ang Doña Montserrat Lopez Memorial High School ang may donation drive man kag silang nagpalabot man sang ila bulig sa mga nabahaan. Ang Mingo on the Go team sang Negrense Volunteers for Change Foundation ang nagdala man sang bulig sa mga nabaan sa Victoria City. Sang Sabado silang nabudlayan pa sa pagdala sang food meal sa taga Barangay 13 bangod sang mataas nga baha. Gani ila inigin sulod sa gamay nga drum kag ginpailig agut indi pabasa. Ang grupo nga Everyone Helps nga isa ka volunteer group nga nagsugod lang sini nga pandemic ang nagpalabot man sang ila nga bulig nga food packs para sa mga nabahaan sa Silay. Ang Negrosanon niyang Leaders Institute Incorporated ang may ginpanghatag man sa mga nabaan kag padayon man sila nagapangayo pa sang donasyon nga ilay panghatag sa mga biktima sang baha. Ining pilagid lang sa mga grupo kag individual nga nagpalabot sang ilang mga bulig sa mga kasimanwa nga apektado sang baha kag nagpakita sang pagkamabinuligon sang mga Negrense. Padayon ng pag-inabot sang bulig tubtub karon sa mga LGU, hindi lang sa mga kalanon kundi pati man sa iban pa nga mga kinanglanon sa mga biktima sang baha, kaangay sang mga bayo o kag iban pa nga pagkabutang. Martian Muico para sa Digicast Negros. Barb, iban na sa ilan nabahaan man gani, no? Pero nag-find time nang ita sang paagi nga makabulig sa gyapon sa ilang mga kasimanwa, ilang mga kaigod balay nga mas lala ang sitwasyon sa ilang nga inagyan. Kag ina malaming ang the fact nga kis amera ka magin mga bagay nga pwede mo mahatag. May isa man kis nga tao bala nga matindog lang siya sige mangolekta ko kay para ma-facilitate ang pagdulong man sang bulig. We appreciate sang sina ang mga tao nga kung isipon mo there are ordinary people. Di mo kailangan maging superhero para maging modern day hero, di ba? Di ba? Bisan sino pwede maging modern day hero na kung simple nga paagi ang kadako sa impact sa kabuhi sa aton nga mga kauturan diri sa Negros nga ginbaha. That's to show you care. Kaag amoy adto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.